sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:41. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line! Sa ngalan ni Aksyon, Brian Morden. Ako naman Aksyon na Artay Hupon checking in diri sa Miyerkules nga presentation sa inyo palatuntunan Aksyon Firing Line. Sa nasiling ko na, Hunyo 3 kita. Mga ka-Aksyon, welcome na diri sa itong pagpangalagad na. Antes, sampila ka mapambukas nga may informasyon kag balita checkyaron tanay lakat sa panahon. Alas 3 ring hapon, mayaras ang low pressure area nga na-monitor ang Pag-asa to give us the latest kag komprehensibo nga weather advisory litsav Aksyon gani Republika gikan sa PDMP. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Aksyon gani, mayong gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon Art, no? Sa aton mga listeners, mayong gabi. Hari atang naton lakat sang aton nga timpo sining gabi. Miyerkules kita karon Hunyo 3 2020. Ang weather systems naton kagapon, duha ini ay TCC kag low pressure area. Sining hapon wala na ang ITCC, low pressure area na lang ang muning ginabantay-bantayan naton kagabi. Pero malayo ni siya sa kahalitan diri sa aton. May antad ini sa subong sa distansya kapin sa 520 kilometros ang kalayon sa nasidlangan o kun east sang Cagayan o kun ara sa 520 kilometros ang kalayon niya sa nasidlangan o kun east-northeast sa Pari, Cagayan. Kagari na siya sa 19.6 degrees north latitude, taas-taas na siya, 126.4 degrees east longitude. Okay. So, ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa atong pungsod Pilipinas may pag-uum-guum sa gihapon ang kalangitan hasta sa magalumon ang kahawaan nga may dala ini naligwin nga mga pagulan halin iniya sa localized thunderstorms kag may mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sa ngangin. Halin ini sa nabagat na nakatungdan o kung southwest naga-apekto dito sa pinakapunta sang naaminan sang Luzon kag
may hangin man nga magahlin sa nasidlangan pakadto sa nabagat na nasidlangan ukon east southeast. Okay. Mabatyagan naton diri sa kabugusan sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. Kag isa pa ka wind direction amo ni ang nabagat na nasidlangan padulong sa nabagat na ukon southeast to south. Naga-impluwensya sa iban nga bahin sang Luzon. Tatlo ka wind direction may harap may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Okay, now kita diri sa aton lokal nga forecast, partikularmente sa aton probinsya. Padayon kita nga makaagom sang may pagulugal sa gihapon ng aton kalangitan hasta sa nga magalumon ang aton kahawaan nga may idulot inineligwin nga mga pag-ulan aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod kag mabatyagan natin ng mahinay hasta sa may kasarangan sa gihapon nga pagdupoy-dupoy sang hangin halin sa nasidlangan pakadto sa nabagatnan nasidlangan ukon east to southeast ang maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Sa subong wala pa epekto ini ang low pressure area diri sa aton nga western seaboard sang Kabisayan o nagapabilit sa gihapon. Ang kondisyon sang aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 9:52 karon sa gabi ang taob naton 1.0 metro ang takos sang kadalumon. Magabalos naman ang una sa alas 3:07 karon sa kaagahon sa takos nga 0.4 metro ang kadapoon. Kag alas 6:03 sininga hapon nagtunod siya ring adlaw. Magabutlak ni siya alas 5:21 buwas sa aga. Ang aton temperatura subong hari 26 degrees Celsius as o kon 26 degrees Celsius o kon 78.8 degrees Fahrenheit. Okay. So maning kabugusan sa aton lakat timpo sining gabi. Daw medyo mapaang gyapon akson gano. Apisan nga kiinan to pang ulan pinong kaginot niya porti gyapon. Ang nakalabot kag ina sa 34 daw hindi nagid kani tando sang mga nagliligan nga mga adlaw ara ta sa 35 mo. Gapaligo ami gani sa bahulay tadi sus gahima ang aton mga dugan ng Araw-araw ta mo nagabagos-bos ang aircon da. Why diya nang magwa ka lang ya. Akon magwa kaya Oo, magwa ka. Magdabok-dabok abi. Gusto Ti magwa ka kay hindi man pwede ang senior gagwa. Kung kayo sa Ay hindi ka pa gali no? Pila ka ng edad mo action gun? 40 ka palang gali no? Ano? Sila ko 42 ka palang gali nalipat ko. Pero 42 ng paang mo naligat ng adlaw sus. Oh. Kaya iti in transition naman lang tasubong. Okay. Daw pila na ni sinimana ni aton bantay no. May ulan gidya. But sa amo ni nga first half sang John in transition na maunset ni normally sa second half sang John ang aton nga rainy season. Bago sunod na nga simana. Sunod na. Mga 2 weeks from now. Aha. Di nagaulan na gidman Gani kada hapon do matyagan ko. Ulan na. Hindi man action gun bilog nga Negros may mga portion pero partly gidya sang bilog nga probinsya may ara gidya nagaulan. Partly of Negros Occidental amin. Isolated sa gihapon. Okay. While ang Mindanao daw damol-damol ang ulan dito kay ti malapit sila sa convergence gid sang panganod nga halin sa ITCC mo. So daw haplos o kon kilob gid sila sa ulan. Okay. Ay itong klima sa Mindanao. While diriya sa aton ulanan tatuod daw pahat-pahat nga ulan dason initon niya. Di sinuhabi strokon sina may mga heat stroke. Bahulayon ta. Di ka daw ga ginakadlawan mo gikuhaw? Hindi, amo na bahulay man kung kay isa maginamot-amot kami. Bakal to bang rosa. Sumbahon ta, ti baklan uling ti kun kay isa ako nagakuyab. Amo na yung rason nga ginabahulay ka? Sibuyas, Bombay. Tingala ko ga muno na sila ni mga upod mo bla? Sige ka tahom ko idea kung siya magluto. Siling ko basi sa ginatimpla yan ang sa lausawan nyo man katululong balas niya mo. Damo di samon kabalo magtimpla. Ay na? Oo.
may-ari kami di ganing bansag nga sinamak mo. Nga nagkadto na ta sinama kido low pressure lang to gina. May-ari pa man hindi nga kwan. Sa amon lang na nga mga grupo di. Daw perte. Ang isa diri kabantayan ta nga by second week sa June possibly onset na ginayasang rainy season. Ang indikasyon sida sang pag-asa no. 5 ka lugar na inang scattered geographically sa Philippine Archipelago naton. Makuha na to sila rain gauge kung sila ang rainfall amount sa hinatuan. Makuha di sila sa biyak sa General Santos sa South Cotabato. Okay. Makuha man di sila sa Panay, no? Daw Haro, Iloilo kung arada sa Antique, Hamtik, no? So, tatlo. Ang duwa, ibutang na to nila sa babaw sa mga somewhere sa Isabela o kon Aurora sa eastern part while ang sa western part naman mga diri na La Union kon makalabot sa 30 millimeters in 5 consecutive days ang 5 ka rain gauges nga ginlapta naton sa bilog nga Pilipinas amo na i-declare nila opisyal na rainy season na kita. Okay. So hopefully halong lang kita kiti kabalo ka magsiling ka gani nga tig-ululan. Another na naman ang balantayan, leptospirosis kag ining dengue. Dason ti nagilaton antaman ang ara nagakabat tabo sa Gulf of Mexico, somewhere sa Atlantic, daw ka mga kusog sa mga bagyo. Gani man? Oo. Ti way pa na dire sa Pacific Basin sa aton diya nga tuka. Daw ara pa lang da sa Caribbean, no? Caribbean Sea, sa Gulf of Mexico, somewhere sa Atlantic. Ti ang Pacific balantayan naton, no? Ti sini nga 2020, isa pa man lang ka cyclone o tropical. Nakasulod di sa aton. Di bla? Kag ano ganitong una nga ngalan to? Si Ambo. Si Ambo? Na ti Ambo pa lang man na? Letter B, sundan na siya sang letter B. Gani. Di mo na pwede nga maglukso siya dahil sa letter C. Hindi na pwede. Agigid sa letter B. Sige. Why gani subong sa letter J? Sa maragtas kong istorya diri sa weather observation daw ay gid gani nga ngalan nga bagyo dira sa mo gina. Salamat. Kay kung may gani do ginakulbaan ko na nga ngalan. Aksyon gan, anyway. Aksyon na gabi. Salamat kid sa imo. Salamat. Aksyon gani Republika sa Provincial Disaster Management Program kung PDMP sa pinaka-latest nga weather advisory. Aksyon firing line. Well, way man kuno sing epekto pero ining low pressure area ginamonitor asang aton sining nga mga otoridad o kon sang Weather State Bureau ang pag-asa. Diri sa aton ayaw gid magatag kumpiyansa although sa transition period na kita pero ang init kapaang sang panahon mabatyaganta especially sa udtong adlaw, no? Sa udto gani puwerte giniya ang kapaang sang panahon. Action firing line. Amo nang halalungan ta kapin pagid kung may hypertension ka, no? May ara ikaw maintenance kay may high blood ka ba o hindi gid anay hala expose. Mayo pa nga magtinerd na lang kita sa sulod sampuluyan sa mabutang kita sa disgrasya bangod sa kainiton sang temperatura. Action firing line. Welcome na nga aton mga ka-aksyon nga nag-monitor na tonight pagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Sa inyo sining nga mga mensahe pwede ka mo makapadala sa aton sining nga chat room kag mga nag-monitor man via YouTube. Bangon ng Aksyon Radio Bacolod hindi lamang on air kundi available man kita online. Action firing line. Di pwede ka mo magka-connect diri sa amon. May mga concern ka mo dira, may ara ka mo luyag ipahibalo. Feel free sa pagpadala sa inyo mga mensahe sa available nga chatroom. Action firing ano line. matalag ko nga mga balita nga aton istoryahan karon nga gabi diri sa local ang mga balantayan. Ari ay pagbukas na officially sang commercial flights. Mga eroplano ini na mabukas na ang pagbiyahe dire sa Negros, sa Bacolod Silay Airport. Of course, hindi malikawan. May mga taga Bacolod man
nga stranded sa Manila nga i-allow na nga makapauli sakay sa commercial flight sa mga eroplano. Action firing line. Ang sa fast craft na numatabo sini, siling ko bangod sa sining development, kanugon lang. No, sang ginahimo nga mga health protocols, kang ginahimo diri sang Bacolod kang Negros nga mga regulasyon, bangod nga ma-defeat ng purpose, nga ang nga nagaistrikto sila kung magbukas na noong biyahe sa mga aeroplano kag barko. Action firing line. Iniya din naguso, gini 1, 2, 3. Amo na yung mga balantayan ta. Ano pagid ang pilag ka madalag ko nga mga balita o update sa second tranche sa distribution sang SAP. Mahibalok, mangisayod kita karon sa DSWD. Nanong development sini, kag diri sa Bacolod man nga mga update. No? Parte sa pagpanaog sa regional IATF, bagong nga guidelines sa pagkuha sa travel authority sa mga locally stranded individuals. Action firing Ang line. mga balita man karon gikan sa provincial capital with Action Marlon Hinubia. Isa sa mga breaking news karon nga gabi, nagbutuhay na sa House of Representative kag napasar na, no? Ginpasar na sa House of Representative ang anti-terror bill. Nanong butambalon? Ini, kuano niyo? Kumo na pasar na ini ang controversial nga new anti-terrorism law. Ang bagay hindi ko, do may counterpart man sini, kung may ara man, ngagin pasar sa ila counterpart sa Senate, ti balantayan ini kay ang binutuhay nagresulta sa 173 votes affirmative o kun yes, 31 ang negative, kag 29 ang abstention para sining ginaprubahan nga House Bill 6875. Now, ang anti-terrorism bill, kung ang tawag natin, anti-terrorism law, na-define dira nga ti kumayara iya sang Anti-Terrorism Act nga na-committer by a person within, outside of the Philippines, or within the Philippines that engages in activities intended to cause death or serious bodily injury to any person or endangers a person's life, and to cause extensive damage or destruction to a government or public facility, public place, or private property. Amo ina ang short definition sina, pero tama ka broad kalapad bala. Now, because sa sining anti-terrorism law, ano ang mga significante kag ang mga balantayan ta sini? May mga nagambal sa nila, ini ba si gamiton ang anti-terrorism law batok sa mga palayag sang komentaryo kag wala nagkonforme sa pagpadalagan sang karon nga administrasyon. Di ba sing target sini sa ulihi, hindi kay terorista, kundi ang mga militante nga grupo. Online sa firing line. Balon tayo na reaction sang isa ka matas nga leader sang Bayan Muna, former representative sang Bayan Muna party list, our very own Negrosanon kag Bacolod non, Attorney Nery Colmenares on the line. Attorney, how are you? Good evening. Ay, mayang gabi, action na, kag mayang gabi, dira sa aton sa Bacolod, no? I hope, maayo man tani ang panglawas na dira sa Negros, kag tani hindi na mag-spread ang COVID dira sa aton nga probinsya. Gani, mayo gani diri kay do hindi gid man masyado ang cases. Galing kiti amo na paano mo monitor gid bangon nga way man sang massive swabbing or testing, no? That's the only problem. Now, sir, kadto kita diri halong ka lang dira kay kabalukod dira ka na kwanso mo na lockdown mo sa Manila Oo, grabe di. Yes. Tell us, Attorney, with the recent o sinilang agabing update, kag desisyon angot sa anti-terrorism law, number one, what is your reaction? Well, ang una kong reaction, galing pa lang yung una, ginapamangkot ko na sila, nga ginadali-dali niya gidnihaw, nga magunaw ang mundo pag hindi niya mapasar, kaya kinanglan ko maproteksyonan ang mga tao sa terorista. So sabi ko nga, ako magbumbal ang Abu Sayyaf sang isa ka lugar dira sa Manila o dira sa Mindanao, nga wala layi nga pwede sila taktunaw, ara man revised penal code. Di, katuha, sa tutod lang, basi padamo sa kabalo, may anti-terror law to subong. Ang Human Security Act of 2007. So, anong giniginamadali-dali nyo? Nga kadamo man sa pandemya, ito subong eh. Daso ni kaduha,
Sili ko gani, ruthless ang gera sang AFP sa mga sa Abu Sayyaf o sa Maupe. So, hindi ko parang action art nga, ay, hindi ta na sila pwede dakpon o tiruhon kay wala sing anti-terror law. So, kalang-alang man sila. Drug suspect ka lang gani, patay ka. So, ang akong panglantaw diri jam, intended din niya sa mga kritiko mo. Kasi, mo lang na iyang problema dira, hindi man laki ng anti-terror law sa Abu Sayyaf. Okay. Para sa kritiko giniya, mo na ang dali-dali nila, despite the misgivings of the people. Yes. So, I know that you have also the background. Sang ara ka pa sa Congress representing the Bayan mo na party list, was already, iniimbalasan na pasulod na ni, or sinilang gindi ang Congress na talakay, ginumpisahan? Well, ining mag-uning bill, ginahambal-hambal na nila siya una, nagpo-file na sila sa bill siya una. Okay. Matugay na. No? Karon kaya mo gani siling ko matugay na sining na ano nyo, nga hindi ka mo gusto si anti-terror law gani na drakonya na subong ining House to Human Security Act. Grabe, nakadrakonya. Siling nila, ang problema lang nga, masiling ko nga amay na maute ka mo, Abu Sayyaf na hindi nyo madakop tungod kay kulang ang layi. Wala man kuno. So, uti, anong problema nyo? Kay may penalty sa Human Security Act na 500,000 pesos a day. So, may gindakop ka ba lang, pato bala, hindi ba bala tuwag gidaw. Okay. In charge mo si, ang bawa, si Action Act, in charge mo terrorism. 500,000 a day for every day of unlawful detention. So kung pulo makadlaw na priso, Action Art, 5 milyon ang bayaran sa gobyerno sa imo. So gusto nila ang tanggalin. No, sabi ko, di kung gusto mo ng problema nyo, dala tayo may istorya nga pati definition ng terorismo, niya mo to. Ikaduha, ang in-insert nyo na dira, for example, i-cite ko sa imo. Section 29. Buwas, basahon mo na buwas. Kaya approve na, kasi makita ka na sa internet buwas. Okay. Section 29, nakabutang dira, upon the authorization of the Anti-Terrorism Council, ang pulis, pwede mang dakop, sang i-suspect lang bala, suspect, for 14 days, nga wala kaso. Okay. Siling ko, ang layi subong, 12, 18, 36. Kabalo ka man sila, diba? 12 hours, 18 hours, 36 hours. Okay. So, siling ko, imuon yung 14 dias. Ikaduha, ang sa Konstitusyon, Article 7, Section 18, mention ko pa ang nakabutang dira, na kung suspended ang writ of habeas corpus, ang pinaka-maximum nga mapriso mo ang tao nga wala kaso-kaso, wala, is 3 days. Okay. Basahon yung subong ang Article 7, Section 18. So, siling ko, suspended na gani ang writ, maximum 3 days. Iniyang anti-terror law, di gani suspended ang writ, 14 days. At hindi lang 14 days ng action ata, extendable 10 days. May 10 days na extensions. 24 oras ka sa prisuhan, hindi wala ka kaso. Doon ko tinunto mo na yung kasi. Hindi mo magkasuhan. Para kung kasuhan mo ko, makapiansa ko Di wala? O kaya makapresenta ko yung ebidensya ko kalain man sila yung kapriso lang ko mangkuton mo siya. Anong kaso ko ha? Sa 14 days lang mag-istorya na ito. Kaya di bala na. So, kay kaduha, upon the written authorization of the Anti-Terrorism Council, pwede sila mandakop. So sa linggo, kaya siya nagliwaran to bares ng executive. Kaya ang ATC, Malacanang na Okay. Hindi na yan ang gado. Sa konstitusyon, only courts can issue warrants. Warrants to arrest, di ba? Or search warrants for that matter. So nga, ang ATC na may issue siyang warrant. Di kung init-init yung ulo ni President Duterte sa isa ka kung sino man pare ka man, obispo ka man, media ka man, aktivista ka man, o opposition ka man. Excuse. Sanbalo niya lang, nakpaga nila 14 dias, extend mo 24 days. Pagkatapos ng 24 days, dahil pato-pato mo na itong kaso, masilin sila, wala lang yung kaso, Nera, release ka na lang. So, siyempre, 14 dias, 24 dias ka na sa prisuhan mo yan, di ba? Katuha, may chilling effect na sa tanan. May dakpon ka lang na isa ka media, 24 dias. Tanan nga media daw, matiklop grabe ba, 24 dias ato siya sa prisuhan, wala man lang kaso, di ba? Sobra pa sa mandatory quarantine sang sining COVID-19? Kay 14 days lang yung mandatory quarantine mo?
Correct. Kagari pagkaling problema action art na mention mo quarantine. Alam ang prisuhan, laboratory gina siya sing virus mo. Kaya kung masulod na siya sing virus, dumudamog karamaal kita. Kaya nga, wala na yan, congested ang kulungan. Wala na yung social distancing na yan. Ako na, kung may gawin ng prisuhan, bilang mo nakagatos. Okay. So, wala ganit tubig sa mga prisuhan. Kung may tubig man, scheduled na tubig, ano to natabo sa sila sa DOH nga, hugas kamot. Wala ganit tubig So, karon ang anti-terror law, abay, nabuo niya pang prison naton sini. Di ba lang, it's a threat not only to human rights but public health. Kaya kung magdamo ang may COVID sa sunod ng prisuhan, apektado na. Kung magkuha na siya, o anong imuon mo, mas-spread siya sa gwardiya. Ang gwardiya mapuli sa balay. Ang pamilya na latnan niya, ang pamilya nagkadto sa amunin. Di, problema na yan. Pinati-congest kanila dapat ang prison, katulad sa ibang mga pungsod, itaya sa kay mantaya pang dakop, kag ginabutang sila sa prisuhan. Okay. So that's another impact of the anti-terror. Why pagi ko kabasa actually, no? So, hopefully within the following days maging available na sa internet ang kaundan, no? Pero with this recent development, may fear sa part ninyo, sir, especially sa Bayan Muna because of this approval? Kasi ano na siya may fear ako basi mag-crackdown siya. Ganyan na red tagging, yung mga red tag nila mga terorista, mga komunista, mga obispo, may babasa. Gani ko kasi una nga CBCP ko na komunista Caritas, ginanon nila, Bread for the World, yung mga funding agencies ang simbahan. Siyempre, damay mo na bayan muna. Sino meron sila Red October plot si una na ang Liberal Party, mga dilawan daw at mga komunista may plano. Ano na to natabo? Why na, di ba? Kaya di ba ito pato mo? Delikado na yan sa ato yung subo ang mga muna nga style. Okay. Nga red tagging. Di ba? Wala pa gani anti-terror law. Sagay sila, di ba? So, we're really worried. Kasi, lalo na, balikan ko kanina nga, ang intensyon nila, daw hindi mo ni Abu Sayyaf. Kaya hindi mo nila kinanglan para sa Abu Sayyaf. Di ba? So, ang intensyon giniyamon niya nga worry para giniya sa mga oposisyon. Kaya hindi sila manabot sa ordinaryo nga layo. Kasuhan mo pa sedition si Vice President Robredo. Okay. Pero ini nga, takpon mo lang yan 14 días, 24 días, wala ka nakasukaso yan, di ba? Why so, ba ng pulis kaya itong 500,000 kaya imo sining balayran kada adlaw, why na to dula na sining kasuguan? Gindelete na siya. Gindelete na siya. So, kung gano'n sa ila, may intensyon ka mo mag-abuso, na daw pulbaan ka mo sini. Di may managani nga para daw hindi pala ka mo sakay panakop pala. Di tayo pala nga safeguard pa na. Hindi pakwagin na nila Kadua, may safeguard sa lagi subong ng anti-terror law. Hindi pwede hindi siya effective 1 month before or 2 months after an election. Ginpa man na nila, gindelete man na nila. Kaya nga, ang paglantaw sing liberasyon una, pwedeng gamiton sa presidente ang anti-terror law during the campaign period. Tapon mo lang yung oposisyon lang. So, 24 días dalalang taon, paano ko na siya magkampanya. So, di ba lang? So, gindelete man na nila ang provision. So, ang uri ko it's really for the opposition, for the critics, and for the church, the media, lahat ng mga panglantaw nila nga hindi sang-ayon sa ila. Kaya ako, prangka, I'm very honest. Si President Duterte is intolerant of dissent. Ang problema kay President Duterte, kung makabira siya, sabi mo nga na, daw animal ang inabira niya. Gago ka, stupido ka, PI mo, di ba? Pero, pag siya naman ang ginabira, mga kid siya. Hindi man na sport lang bala. Kung ikaw man niya makapira, siyempre, ano ba lang ginambal si mga obispo, si una sa iya, daway man to ganin niya, siling lang obispo, Mr. President, yung EJKB, Human Rights Bill, ang tawon ka, lang na, di nga kigit siya. If you can dish it, you can take it. Di ba na, siling niya, maisog siya, o di, presidente ka Di ba na, OFW to sa Taiwan, na nag-post sa Facebook,
si President Duterte at si Senator Bongo ay mga gago. O kung ikaw nga makatawag nga gago ang mga kontra mo, grabe. So, intolerant sila of dissent. Kaya mo na ang akon na concern na ang mga nag-dissent ilang i-harass pala o kung pangtakpon under the anti-terror law. No? Idugang ko lang action at Yes, sir. pani ang panglantaw ni President Duterte sa gobyerno sa dissent. Isa checks and balance. Lalo na sa crisis, no? Checks and balance, ano yan kinanglan na siya Ikaduha, itong feedback mechanism bala, na kung magreklamo ang mga driver, nagarali sila, kinanglan mabalik na ang mga jeepney kay may na kami makaon, nang tawunog lang daw feedback mechanism. May nagrally dito si una nga San Roque, nga sila nila, isa ka bulan na lockdown, wala pa niya relief sa amon. Kaya dapat ang trato sa gobyerno, feedback mechanism, ay wala pa relief sa barangay San Roque. At yung taga-antay, wala, ang reaksyon nila, rally ka mo, takpunta ka mo, hindi naman nasakto. Diba? Ang dissent is important, especially in times of crisis. Aha. So, wala to na mo niya. Kay ang pabatian ko diri kung anong explanation, anong palayag sa Malacanang to be balanced, kay presentata sa publiko, but inisubong kulang pa man kita sang information, kay why man ta nakakita sang framework nila. Well, lantawon ta kung anong sitwasyon sini, anong advice mo sa public attorney? Yes, well, una sa inyo Action Art, kung may interview niya mga Malacanang author, mumukutan yung Section 29. Nga 14 dias, wala priso, wala kaso. Paano yung konstitusyon, di ba? Kaya sa Section 25, yung pwede i-declare sa Malacanang Anti-Terrorism Council ang isa katao, isa ka-organisasyon na terrorist. Frozen ng bank account niya. Hindi wala korte-korte. Frozen ng account. Paano ka magdipinsa? Di ba? Pwede sila kumangkutong sa Section 25. Karoon sa pumuluyo, apektado kita dari tangan whether pro-Duterte ka or anti-Duterte ka, nagana sila yung pangdakop sa quarantine period wala ganiya sa layi mo, ambal nila, violation ng bayanihan law, kung katab lang bayanihan law, kung nakabutang na kung wala ka quarantine pass, takpon ka. Kung nakabutang, na wala social distancing o physical distancing, takpon ka, wala na butang ka. Wala na layi nga nagapad, gatugot nga, magdakop sa imo just because wala ka quarantine pass. So, in fact, ang solusyon tani dira Action Art, kung may nagagawa nga wala, ipapunin mo, kinakpon mo pa na, kagamay, utom lang yung tao, dakpon mo, di ba? Okay. So, ano nga nataning advice ko sa pumuluyo, delikado ang anti-terror bill, tani i-protesta natin ang iyang pag-implementar para ma-ensure na hindi kita mahalitan sa tunga sa pandemya sa COVID. Pero hindi ini makapapugong sa inyo sini mga ginahimo o mga aktibidades ka makapahog ayan kag basi mag-atras ang kaisog sang grupo sa Bayan Muna and the rest of the militant groups. Ako, Action Art, siyempre, kung sa pahog-pahog lang, di mapahogin man kami dito intimidating ka dahil si President Duterte, di ba? Very intimidating siya So, kung judiciary ka, balon siguro sa judge, si Chief Justice Sereno mo tanggal niya kami paihan, di ba? Na-intimidate na. Sa mga congressman, di ba? Tinanggal si Alvarez, di ba? So sa amon, may epekto mo na, siyempre, siyempre intimidating. Ang sunod nga pamangkot, ma-atras kami, hindi masailain na. Hindi wala ko sila nga maisog ko yung why ko yung kakulba-pulba man, galing kayo, ilang lang, no? Muna yung isa ka sosyedad pala Action Art, kaya hindi ko gusto matakaan siyang bata ko, apo ko. Isa kasi sila daw, martial law, bala nga, mali ko yung apo ko, uutod ko, sino man da, mareklamong sa gobyerno, dakpon siya, 24 dias, hindi ko man nasakto, di ba? So, kung mapatag ka sa publiko na apektado diri, pisil ko gani, bisan pro-Duterte ka, anti-Duterte ka, pwede ka apektado diri. Kani magkahinog yun na ipaabot sa Malacanang sa Kongreso, na bawion ang anti-terror law. Pwede pa na siya. On that note, Attorney Nery Colmenares, salamat gid sa time. Good evening. Maayong gabi, madamong salamat. Action Firing Line. Now, reaksyon ina sang taga Bayan Muna. Now, i-check ko lang, si Attorney Harry Roque actually nagsabat siya bago lang kay Action An. Galing kay on Zoom interview siya. On Zoom meeting.
maybe isa ini sing i-discuss. Ang balantayan tati paano ini-explikar sa Malacanang. Now, ang gusto naton nga klaruhon, especially sa mga nag-author sini, anong benepisyo sa mga tao sa ordinaryo nga pumuluyo because napasar na ang anti-terrorism law? Ano ang makayuhan ta sini? Amo ni siya blang mga tag-safeguard sa posibleng pamahog nga ginahimo sa mga teroristang grupo, ining mauti group, ang mga nagasabwag sang terorismo dito sa area sa Mindanao. Tina mga palamangkutanon, nga mga author lang, may mag-insight nga mga provision and section sa sining anti-terrorism law. Si Atty. Nery Colmenares, galing tiway pakita sang kopya sina, kung ano ang gin-approve, bala may revision sa part sang mga miyembro sa House of Representatives. Tingin na mo na because we wanted to inform the public nga may bago na naman nga kasuguan nga dapat naton bantayan. Action Firing Line. At the end of the day, ini is kabahin sang mga information drive, information campaign ngang ordinaryo nga tao sa piyak sang iya subong pagpaninguha. Ang mga tao nga tipigado ang estado sa pagpangabuhi bangod sa pandemic. Ti amo na ni ang sabat, no? Amo na ni ang update man subong. Lantawunta within the following days, ano ang pag-eksplikar sa Malacanang, anong kayuhan nga madulot sining anti-terrorism law. Action Firing Line. Alas 7:16 na Action Radio Philippine Standard Time. Kung hindi man naton malabot within tonight, ang pila ka mga opisyales sa Malacanang, hopefully by tomorrow morning, mayroon na available ng mga inputs dira, information, kag mga salient feature sa sining anti-terrorism law. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, alas 7:16 na sa ngalan sa gihapon ni Action Brian Morden. Ako naman Action Art Tayhupon, liton kita very quickly sa pila ka madalag ko nga mga balita diri sa lokal. Now, mas konsentrahan ko tonight ang pila ka mga update diri sa lokal kay importante ini mo. Subong ang girang ginatubang ta sa gihapon amo ini ang COVID-19 pandemic. Tandaan tayo na, waay pa matapos ang problema nga gindulot sang COVID-19. Bangon nga ang virus o kung ini nga kagaw, ara gihapon, hindi naton makita kung diin man siya napahamtang. Pero, pwede siya nga makatapik o makapangita sang host anytime. Magambal ka nga host, dira siya matapik sa isa ka individual or person nga amo ina ang mangin carrier, ma-develop sa lawas niya, and then sa ulihi, tiya mo na maglapta, magpanglaton sa iban pagid nga mga persona. Action Firing Line. Now, nano ang latest update. Sa mga nag-monitor sa aton, karon nagabi, kundi ang pagbakho, pag-antos sa publiko. Amo ni ganing rason nga we are trying to contact the DSWD, ano gidbala ang latest update sa SAP distribution. Kay damo gihapon ang nag-ekspektar nga ang ayuda, ang bulig pinansyal paagi sa Social Amelioration Program, mabaton sadtong wala pa mahatagan sang ayuda bangod subong. Amat-amat man nga nagkadto na downgrade sa ginatawag nga modified general community quarantine ang Negros kag Bacolod. Pero lang taon mo, hindi pa niya makabawi gilayon kung istoryahan ta ang ekonomiya sa ibabaw sang lamesa sang ordinaryo nga mga pumuluyo. Action Firing Line. Actually, nagabinaha di ang text, ang mensaheng ginapadala sa Action Radio Bacolod page. Gapamangkot ano ni man, sistema namon ni, mayara pa kami ba na malabutan pa kami sa second tranche, ina karon sabton ta. Paagi mismo sa Undersecretary ng DSWD nga aton sa gilanunon, naset na siya naton, pero subong Zoom meeting man sila mo, conference tuhoy dira. Pero unahon ko ari ay, nag-meeting kang nag-decide na, in fact may mga representative halin sa
province kag sa Bacolod City, ang kaap nagpabalo naman sa ilang at maumpisa na gid ang commercial flights sang mga eroplano nga nagabiyahe diri sa aton sa Negros. Pila ka bulan antos ta, ang iban gani ginalimitahan, nagkalapresyong iban, kay ti magwas puluyan ang balibad mangita sang ila sinikalan unon, tanan na lang no nga mga ginahimo nga ideya sang publiko. Nagantos kita pilak bulan, no, para nga initanan malampuasan na to ng pagtilaw, nag-unite ang publiko, nagkooperar sa gobyerno. Sa mga opisyalis sa aton gobyerno kag ahinsya. Kay tiluyag naton mo, nga batuan kag malutos naton ining hindi gani makita tuman kagabay nga virus. Titanan na lang gina-regulate, may mga regulasyon naging set up ang Negros and Bacolod. Hindi ka pwede dali-dali makapauli. Dapat may mandatory quarantine and all. May mga clearances kaga dapat i-secure prior sa imo flights, swab testing. Dapat may mga results nga makuha sa imo antes ikaw mag-travel. Tiari kay ang hambal kainan ni Governor Lacson sa Gaga. Sila nga mag-travel na nga mga sakay sa mga commercial flights, ang matabo sini, ikuhaan na lang sila isang swab test pag-abot sa aton and then papulio na sa ilatag sa ka mga banwa kag syudad nga dira sila naga-star. Action firing line. Siling kumodan defeat ang purpose sang sakripisyo nga ginhatag kag nabatyagan sa pumuluyo nga wala iya naka-travel, nga wala iya nagkadto sa ibang nga lugar kag na-stranded. Kita diri nag-antos bisan sa mga border area lang. Can you imagine, taga Negros Occidental ka masulod ka sa Bacolod, damo pa ri kubikos, damo pa requirements nga dapat i-comply mo since lain iya ang regulation ng Bacolod, lain man ang province during the time nga ECQ ang Bacolod kag GCQ ang Negros Occidental. Now, tiari ang matabo. Ang desisyon sa Department of Transportation mag-aumpisa na ang pagbukas sang mga commercial flights sa mga eroplano. Tinano ini ang konsekwensya nga idulot. Danong epekto sini? Masinumbali of course ang magapauli diri sa aton sa bahin sang Negros Occidental kag Bacolod City. Action firing line. Ang kada airlines according to Governor Lacson sa interview takaina sa Action Hotline. Ang initial is 100 passengers per week nga magapauli nga ikarga sa eroplano. As to the schedule, hindi pagi ko familiar kung ano ina mga schedule. Now, ang barko karon niya, mga fast craft niya, saan o nibuksan, magwanta yan, hindi nga monitoron sa government agencies and offices and government officials ta in order nga magapadayon ang aton safety measures nga ginahimo kontra sining COVID-19. Online sa firing line. Joining us tonight, diri sa aton na pagpangalagad is Dr. Jonathan Lobaton, ang Incident Commander diri sa province. I don't know kung nakaistorya na sila ni Gov regarding sining mga update. Doc, good evening sa imo. Good evening, Action Art, no? Kag sa aton mga tagpalamati, as of today, though wala pa kami ni Governor naka-istorya, parte sa aton mga operations ang seaports, no? Kay duwagid subong Action Art ka meeting ang ginatinan ni Governor Bong Lacson. Iya sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council kag ang iya nga sang Provincial Development Council, no? Okay. So duwagid ni ka meeting. So ang aton nga mga boat trips wala pa gid na makahatag kuan si Governor go signal kay based sa aton nga executive order nga ang June 15 pa ang closure until June 15 pa ang aton nga borders. Pero ang kuan bala ang aton nga ginalantaw diri ang Bredco Port, no? Kaya ang Bredco Port is under the administrative jurisdiction sang City of Bacolod. Okay. Pero amo nang concern gani sa buong gabi before sang akon sining imo pagtawag kay
may mga friends kita, mga local officials nga nagpalabot na diri sa aton nga may mga local kuan kita stranded individuals, no, amo ning ginatawag naton nga LSI nga nakasulod na sa ilang nga mga LGUs. So nagakakibot ang aton mga LGUs nga nakasulod ini sila kay supposedly Action Art may mga proper coordinations ini sila mo nga himuon alin dito sa ilang kuan nga place of origin hasta diri pakadto diri sa aton nga kuan, no, nga destination. Ang province medyo amo ni subong ang situation ginapang-atubang naton, no, kay man may mga ports kita dito sa Escalante sa Danao, meron kita port sa San Carlos. So medyo amo ni ang mga kinapanglantaw naton nga mga problema nga ginaatubang naton subong sa province. They will come in hundreds since yesterday, no, since June 1, no. May mga nagasinulod nga mga LSI diri sa aton. So amo na nga ginayo naton si Dr. Shepard Kailian ang aton nga local disaster risk reduction management officer sa province nga i-alert ang tanan nga mga city and municipal disaster risk reduction management officer sa bilog nga province kay hindi naton mabalaan ang pagsinulod sang sining mga LSIs, no. Ang iban gani sila may mga sugat pa, no. Correct. Private vehicles. So, muna. Yes. So, muna ganing problem, sila kung na-defeat ang purpose o ma-defeat ang purpose ng province and city of Bacolod nga we are trying to implement the city of Bacolod, Negros, nagatingwa kita nga may-implementar ang protocol, ang health protocol, kag ang mandatory quarantine for 14 days. Tisiling ko nga ining mga OFW, abi, kag mga LSI nga iban nga nauna, nga i-mandatory quarantine tapanikon pag-abot gali isang pagbalik sa biyahe sa barko kag mga flights sang eroplano lain nga sistema matabo do ka unfair man to sang nauna diha. Oh yes, amo na Action Art nga ginalantaw man namon kag subong by the way ang aton bagong rule based sa aton nga pagpalakat dira sa IMT kag sa province of Negros Occidental nga magsulod sila sa aton puerto, gina-quarantine sila dito sa Banwas ang EB Magalona. Hindi na quarantine kundi ginadala dito gina-process for swab test. After sina gina-release man sila pero ang rule dira nga on strict home quarantine based sa executive orders ang aton nga palangga nga governor Bong Lacson kag of course with proper information kinapabalo sila, ginahambalan nga amuni ang mga possible risk nga inyo atubangon, no? So, in fact, may mga problems man kami nga ginatubang, kay like for example, ang aton mga LGUs, hindi gusto mag-accept sa ila, kay wala pa sang swab result, kay ang aton mga LSIs, gadali man, nga kinanglan magkapauli gid ako, no? So, amuni ang mga situations nga atubang namon subong Action Art, no, sa provincial government sa Negros Occidental. Now, na-discuss naman blas ang provincial IATF because kung amo ni matabo nga itugyan na lang sa mga LGUs kung paano nila monitoron kay ako'y nagapatigid dok maghimugasa na ni magdamo na gani ang mga trips ang mga commercial flights, mga barko. Hindi niya kasangkol gid ang mga BHERTS magala ka monitor sa barangay nila kung ano mga activities kag kung anong himuon kag hindi mo naman madumilian under the MGCQ nga magguluwa sila mo. Correct. So amo man I agree to that Sir Art, no, kay subong amo na gani nga the other discussions sina related sa point nga gin-drive out mo is that nga hindi man kita gusto nga ma-overwhelm ang aton nga provincial facilities kay man we are dealing with local stranded individuals, we are dealing with the problem nga pagsinulod sa mga OFWs naton kay may mga sweeper flights pa kita. So amo man na nga gina-activate naton ang aton nga mga local quarantine facilities sa mga towns and cities of the province, no? Okay. So I agree to that nga that's why nga in relation sa imong ginhambal nga ang aton mga BHERTS may man may kabudlayan man kag it's also a challenge. So amo na nga gayo man kita sa aton mga LGUs to also empower sang ilang mga workforce dira ang ilang mga barangay health response team kay they have been doing
a good job since then Action Art, no, nga inupisa naton ini binulan pa ang atong kampanya kontra sa COVID, maayo gid ang ila surveillance kag monitoring. So medyo amo lang na no nga we would like to ask our BHERTs to help us kang atong mga LGUs. I hope they will remain kuan bala inang dynamic kag active sa sining situation subong kay man. I remember the governor no called for vigilance starting June 1 kung ano bala ang nagakadapat sa sining situation, so that is really the right attitude for this opening of our gates, no, Action Art. Yes. So amo ning isagid no kaseryoso nga balantayan naton mag-umpisa na kay kapin pagid kon barko ya sir, hindi lang ni I understand ang makargas na yan protect dako mo kadamo nga volume hinali mag-alabot na di sa aton. Yes, amo na ganing ang ginatalakay manamon everyday ka discussion kami sina Action Art kag gin-alert na nato ng aton mga disaster risk reduction management offices nga magbantay gid sini kag ti amo na tani nga sa aton mga pumuluyo they should also understand kay ti kabudlay gid no ang mga Action Art may mga reports may mga community transmission na no in particular diri sa aton sa syudad sa Bacolod, although di subject ina sa declaration sa aton nga local government no pero amo na gyapon nga ti I hope hindi kita maghatag sang chance, hindi kita maging confident sa gyapon kag kami sa Provincial Incident Management Team amo gina ang ginapasulod naton sa aton nga paminsaron no kag in many interviews nga ginapatigayon ko Action Art I keep on repeating nga wala pa ni actually we have just started our tightening nga kung pwede tani kung makita man sa aton mga tagpalamati nga ang provincial government kung pwede lang nga wala tani sang mga biyahe no hindi ta pagi-open ang aton mga gates as free as we can kay basi magsinulod na ini sila in fact nagakatabo na ina sa buong Action Art no hundreds of them are coming into our city, coming into our province nga sometimes hindi naton mamonitor kay siyempre limited man ang aton nga workforce no. Dahil na ang situation sa buong Action Art. So ma-update kami sa imo monitoron namon ini sa sunod nga mainadlaw so that the public may know ang mga pumuluyo sa Negros kay Balongman kung ano ang himuon nila ang tagsa ka komunidad kung ano man ang dapat nila handaan. Yes, Action Art no. So thank you gid kag as of now ginagatrabaho ang Coast Guard naton kag ang Provincial Incident Management Team nga mag-set up sa mga holding areas. In particular, there is Bredco, kay siguro ang volume sang passengers, locally stranded individuals, dira, no? Kag ayo manamon sa mga locally stranded individuals naton, nga may ara kamo sang travel authority, kag health clearance certificate, masubject kamo sa aton nga local health protocol diri. Kay kinanglanon nga ikuan kamo sang test, kag kay ti hindi kamo ka sure kung bala bisan may health clearance kamo halin sa inyo gid halinan example abi halin sa Iloilo hindi kita sure nga negative gid kamo sa COVID. So that's why nga ginatestingan kamo sa aton nga facility sa Banwas ang Ibi Magalona antes kamo i-release sa inyo nga mga komunidad. So I hope mag-cooperate man kamo kag magintindihan nyo man ang posisyon nga ginatake sang inyo local government kay para man ini sa aton tanan. Sa liwat, thank you gid Action Art kag maayong gabi sa aton tagpalamati. Good night. Good night. Action Firing Line. Ang incident commander diri sa probinsya sa Negros Occidental. Nawari lang hindi ko kasaho gidi nga actually ang sitwasyon kag ang sistema ko matabo ni way magkita kahibalugid kabay pa no nga ining magabiyahe kon mag-operate na ang commercial flight sa mga eroplano ang commercial nga biyahe sa mga barko. Kabay kung tani nga ang regulation sa Manila, the same gihapon nga mga requirements ang dapat sa mga passengers nga gusto magpauli diri sa probinsya. Why kita yan nagapugong kag wala kita nagakontra? Nga ining mga paryente tang iban, himata ta ang iban nga na-stranded sa Manila, hindi makapauli di sa aton. Sa tutuod lang gantos man sila to. Kay kapin pagid ng iban way manipariente. Ang iban
nagaboard mo lang sa Manila. Ang iba nagaantos na sa gutom. Nagaantos na matapos nga ma-lockdown. Pero tilang tawab la. Initani ipasiguro lang mismo sang National IATF. Bangod nga silang naghambal nga ang giyera kontra sa COVID-19 wala pa matapos, hopefully. Hindi man pagtugutan nga ang kamada sa magapauli diri o kanamuon sa mga OFW maghinarguyon nga magpalauli. Man sa mga uma-uma diri sa Negros makita mo yang nga waay mga cases daw ay mabatyagan gani isang iban nga mga barangay sa Ubukid kapin pa kunuay sa nagpalauli halin sa Manila ang kakulba kag pamahog sa COVID-19 nga tiwa ay man sang history nga kag sang makita pa subong base iya sa nagakalanabo nga may ara sang cases sa isa ka lugar nga naglupad ang virus sa Manila pakadto sa putok-putokan sa bukid sa Kawayan, sa Kanduni or Hinubaan. Wala na yan. Kay kung wala sang carrier nga tawo, hindi ni siya makadala sang virus sa isa ka lugar. Now, di ko magamuning sitwasyon, ang isa ka challenge subong ara sa mga local government units, mga banwa kag syudad. Preparar na kamo nga daanda kung ano nyo ni, paano nyo monitoron. Hopefully, ining may mga himata or paryente, kainsindi kita sang inyo sentimento. Tanan kita diri apektado, tanan kita diri ginbiktima sini ni COVID-19. Pero please, maluoy kamo. Mag-resume na ang biyahe man gani isang barko, kita mismo na lang palihog. Sa aton mga himata, kapin pagid, nga mag-abot diri, nga nagalin sa Metro Manila, bulig na lang kita kooperar sa gobyerno, nga i-regulate mismo ang aton pamilya o himata sang ginatawag pag-obserbar sa home quarantine. Why isang facilities mo? Meaning hilway kaya? Tinga dumilian mo ko karon. Pag-abot ko sa lugar ko da, gusto kaya maglago-lago sa iban ko ping nga paryente. Sino kayo mo kasawayon mo ko? Oh, kag intugutan gani ko nga mga travel de. Kag under MGCQ na kita. Ang lain pa ni kung magkadto na gid sa ginatawag nga new normal. Makontrol mo ko karon? Hindi. Tigaling ang worry ta mo ni. What if kung isa sa magapauli alin sa Metro Manila, bisan paryente o himata ta pa, mangin positive. Kapin pa sa mga komunidad nga layo, mga taga-uma, ato mo sa Manila. Ti magpuli ito karon malatnan, no matabo sila. Ha? Take note, ang isa gid permi na remind ko sa inyo, ang pinakamalain gid gabahin sining epekto sang COVID-19, kay once nga mag-positive ka, ma-hospitalize ka, wala may isa ka miyembro sang pamilya mo nga makaupod mo sa ospital para magbantay, mag-alalay. Ti ano abi kong kabataan da karon? Amatapikan, pag-abot sa ospital to, bisan magpainom bulong da, magkuan, masarangan ka doktor na. O, ti ang kalain, kay bisan sa mga border area, mga borderline lamla, Negros Occidental, and Negros Oriental, nangin istrikto. Ngayon ang mga tao, sa tabok lang sa barangay makadto, mabakal dira sa kinanglanon, gina-require pa quarantine pass, even the regulations sang number coding. Pero at the end of the day, pag-abot gali sila nga tiyempo, nga way pa man matapos, gid masulbar ang problema sa COVID-19, pwede malang gali sila, kapalauli. Action firing Di ka sa tupertigin ang pag-istrikto tahaw? Sa itong tiyempo nga ang mga putok-putukan sa bukid, to way pa man gani mga cases. Ang nagapalauli, guro, dapat amo na yung checkeron, tang nag-travel sa halin sa Manila, may mga history, kag sa mga lugar nga may mga cases. Di amo ni ang isa sang dako nga balantayan ta. Pangamuyuan ta palihog. Nga sining pagbalik sa mga biyahe, commercial nga biyahe sa barko kag eroplano, kabay pa. Nga mga magpalauli, diri nga mga pamilya himata ta, hindi mangin career sang COVID-19. Agud, hindi ta naman ma-experiensyan kag magbalik sa sitwasyon nga maobligar ang gobyerno
implementar sang ECQ or lockdown. Action firing line. Ako yun ginanervyos ko mag-amuna. Naodo ginanervyos ko. Sa tutuod lang, kaya ang aton kontra, hindi ta makita. Action firing Ay line. gabi lang sa kay Rose Caniete Locsin, good evening Action Radio, from Fiesta Home Sumag, Sai D. Senti family sa Alegria, always listening on your program. Dining Alegria sa Morsia. Jeff Chavez, may gabi lang, Green Energy Solutions. Good evening Action Art. Greet ko lang Roma family sa San Enrique. Dali Cabanas at Chivar, mayong gabi man. Dali sa tailoring ka overtime himo face mask. Ba mayo man? Action firing line. Maring Chupoy, Jerry Chupoy magbanwa dira sa bahin sa Macau, China. Mayong gabi man. Good evening Action Art. Monitor ko si Tuto Alin sa Masville. Barangay Kubay, monitor man. Mga Angels kag Joy, Lenlin, always monitor man Tatay Muroy. Nanay Leti, Mama, Idna Lapar, Brad Alex, Bodoy, Bayaw ko yung Darolina Transporto. Maporti kalawig sa mga greetings inyo. Good evening, Toto. Okay, may gabi man. Bata niya ko si Toto Rolex, kag Alexander, Halin Kay, Alex Transporto, Carlo Florentino, may gabi man sa Isabela, Barangay San Agustin. Fred Ninya, good evening, Action Art. May gabi man, Elizabeth Ninya, sa imo sininga greetings. Rose Caniete Locsin, may gabi. Ang iban nga maminsay kay Tol Roy Tayhupon sa Saudi. Tol, halong, kag good afternoon. Hapon pa lang to, Aksyon JM sa ila sa Saudi. Na mayo lang, halong kamuda, nagligad to isa man kasimana, nga ka-experience siya sang lockdown. Sa aton pagpanumbalik damo pa kita very interesting discussion diri sa Bacolod. May bago naman nga regulasyon sa ETFO para sa mga ilisay. Tiyan ni man nadala na di ang mga magabiyahe kung mag-resume na halimbawa ang commercial flight sa mga aeroplano o ara man nagyapon ng regulation, check ta lang na karon na. Kay Action Dale Salazar, kay Action Marlon Hinubia sa Capitol kag Bacolod City Hall nga mga reports. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang balitang ito. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo,
sa gihapon. Padayon aksyon radyo, pakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
ng akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
istasyon Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalangan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung Action Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 7:57 na pabalik diri sa Aksyon Firing Line sa ngalan sa gihapon ni aksyon na Brian Morden. Aksyon artay hupon ang inyo amigo sa mikropono. May gabi dira kay Ros Caniete Locsin. Naga-monitor kami kag ginatamyaw niya lang ang mga opisyales sa Homeowners Association sa Barangay Sumag, Enting Bibuso. May gabi dira sa Silin Home siya ga-monitor. Vincent Dominic Shinobi Samolde. Standby sa mga report with Action Marlon Hinovia gikan sa Provincial Capital. Niya siling ni Samolde ni Vincent siling niya daw nagsaka na ginang COVID-19 cases sa Action Art. Paano na lang ni man amo na gani ang ginakabalakanta no kag ginapangamuyuan nga kabay pa sa paginaraguyon pa uli sang luyag iya nga mag-travel na from Manila and other parts of the Philippines sa may mga cases like for example Cebu kabay pa pagpuli diri way sa mag-positive nga case. Action Firing Line. Basidak po sa terror law si COVID-19 lang taon tabi. Kalamay sa manugdako pi mga tapikan siya. May gabi Action Radio watching in La Granja sa La Carlota. Halin kay Viole Sorry. 1-4 nya ginatamyaw ko dagali sila Rolando Hava kag Lorna Hava sa mga kaduhan kadi CD nga monitor sa imo. Salamat man. Klein Hardin, kung wala ka may ginahimo kontra sa gobyerno, wala ka dapat kadlukan sa anti-terror law. Salamat. Diofax ni Pomosino. Araman si Ralston Zaragoza. Preparasyon sa gobyerno sa palabuton ina. Adrian Havilusa. Shout out kay Mayris. Paul Spot III. Watching siya. Chris Laika Libron. May gabi.
Kung pwede na kabiyahe ang may bata gamay. Pwede gid. Kay gusto ko na gid manugpulis probinsya namon sa Negros Oriental. Ari ang suggestion ko sa imo, ma'am, ang requirement na dapat makuha man, including bata mo, sang travel pass. No, kinanglan kadtok mo sa barangay, pamangkot ka mo kung ano ang mga requirements. No? Carlo Florentino, maing gabi, live gid ko di sa Isabela, shout out sa taga Nuseco, nga halin wala gid nagsiga. Oy, Nuseco, gamonitor ka mo na, brown out ko no sila to, sa Isabela. Cory Vidaha, maing gabi from Kuwait. Adrian Havilusa, si John Ring ginatamihan niya, Imelda Hamilo Bangwanga, oy kap maing gabi dira sa barangay 2. Migs Eldon Sniper, ano kahadlukan mo sa anti-terror bill? May ginahimo ka kontra sa gobyerno, dapat man gig kamukulbaan. Siling ni Migs Eldon Sniper. Trident Calvo Espadera, good evening, Action Art, nagamonitor lang kami di sa barangay Robles, Lagas Liana. Manamo gid nga salamat. Ariman si Olive Prado Gargaritano, may gabi. Noel Valdez Toledo, may gabi man. Araman si Nestor Alegre. Merly Gonzaga, Jen Oy Cesar, gamonitor from Singapore. Jocelyn Arisivita Ulak. Benji Galvez, gamonitor man sa Himamaylan City. Good evening, Action Radio. Monitor lang kami di gali sa Valenzuela City. Greet ko lang, family ko sa Silay, family Benuelo. Kag sa Pandanon Morsia, family Sarmiento. Salamat gid. Ayos Nelda Siguan, si may gabi, ma'am. Sir Arnel Deles ng Police Station 6. Sinong Roberto Hiraposco Caraballo, ang Caraballo family Saba sa Mayangda, ginatamiyaw niya. O si Kinalon Sagay sa Tokyo, Japan, Rex Ramos Jr., o si Mungkal Torilla sa Minalbagan Gamonitor Man, ng Merlin Ilomba, no sa kanto ni may gabi. Toto Andrew Wanitis, may gabi dira. Classmate Ricky Palma, Sir Bong de la Paz, Angel Rosia May Santillana. Thank you kita, Fernandez o Maymar Fernandez Estrella. At tanan nga mga miyembro sang OTTG Taxi, may gabi sa inyo. Heaven. Thank you, Glenn Talafiero, Maymar Caberte, GC Diquilato, ang head sa Bureau of Fire Protection sa Moises Padilla. Joseph Pacifico, Buhay Julingo, Sir John Joel Batus-Batusan, ang hepe man sang Bago City, PNP. Action Firing Line. Marlon Caniete, Raquel Di Maala, Joey Alegria, Noli Eugenio, Abigail Sirios, Nonoy J. Arte, hupon mo, may gabi da. ABC President Limer Lambot, may gabi, bro. Barbarian Sukita, salamat kita. Toto Giovanni Duran Tres Fuentes, Bivson Pagunaling, Marnit Jan Gregas Abilida, Hoto Dahan Dumanan, member ga monitor man, Philip Laurente. Sige, ang iban karon naman, dugay-dugay. Sa iluwan ko lang for some update and development, si Action Marlon hinubiya gikan sa Provincial Capital. Action Marlon, may gabi, please come in. Action Art, mayara sang sinapol nga pagkahibuon si Negros Occidental Governor Bong Lacson. Ang isa diri sa mga hambalan nga agenda, among set up nga pwede i-dihon sa saling plano nila nga pagbulig sa mga negrense nga nawad-an sang trabaho dahil sa COVID-19 pandemic. Isa diri sang pagabuligan sang provincial government, although nga wala pa Action Art sang piho ko bala madayon ini kay man hambalan pa nila ini sa panabuton. Ining mga nagbalalik bala mga overseas Filipino workers, mga negrense OFWs nga pag-abot diri di way obra base sa ulihi Action Art madugangan pagiding krisis sa COVID-19, di sila makabalik dito sa pungsod nga ginatrabahoan nila. Hambal ni Gov Lacson, pwede nga ining mga OFWs, pwede sila magkatrabaho bilang ining contact tracer bla. Pwede mayara sang contact tracing division nga gintukod ang provincial government. Okay. At may panawagan gani si Provincial Economic Advisor o consultant Albi Benitez sa mga negrosanon nga mag-apply sa siling
posisyon nga pwede buksan para maging katapos ang contact tracer team. Ini mga OFW hambal ni Gov, pwede ni sila, no, depende sa ilang silang qualification kanang ang contact tracer action art ang trabaho nila sila mangita sang tawo nga naka-close contact sang nagpositibo sa COVID-19. Ang isa pa diri nga pwede masudan sang obra sa construction kaya nagligad to nga semana ko maduduban si Governor Lacson nagparawagan na sa mga local government units nga padayunon ang mga dyan pisahan nga infrastructure projects. Kung mayara sang bagko nga infrastructure projects, pwede na nila masugdan man. Tiambal ni Gov, sigurado nga mangita gina sa mga construction workers. Kasi mga infrastructure projects sang gobyerno. Kaya gina-anticipar na man ang art nga damo sa mawadaan sang trabaho diri sa Pilipinas kag magasaka ang unemployment percentage bla kay ang nag-resign nga si Secretary Pernia sang NEDA antes sa nag-resign nakasiling na ni Saxon Art nga ginabulobanta yang ang unemployment percentage sa Pilipinas magasaka sa double digit. Dari sa probinsya nga level, amo man ang gina-anticipar ginapaabot sang atos ni nga mga opisyal. Yarin palayag ni Governor Bong Lacson. Well, basically, I've already said this before, and I've also encouraged other LGUs if they could start with their infrastructure projects. No, hopefully, some of these OFWs are willing to do, some construction work. No, that's basically what the province can do. Mentioned about contact tracing. Obviously, we have to hire people. Probably that could also be another area where they can be hired. No, but it was already explained that for now there's still no hiring, no, because the setup has not been discussed with the province. Okay, so for now that's it. No, the national government through the different agencies are coming up with programs where supposedly our affected OFWs can avail of. No, so that's something that we look forward to. Action Art, sa isingit ko lang importante maning Tibo galing kay kon mangin isa ka sang tracer, contact tracer ang guwa mo, dapat ko rin train alin sila para nga may kuan man ang seguridad nila bla. So, laban-laban Action Art, amo nang pila ang sweldo sila. Nila. Why pa mabalaan kun pila Action Art? Ay kay subong gani hambal ni Gov. Ginaklaro yang why pa sang hiring kay hambalan pa nila ni kung anong setup. So ining palayag ni Gov bali preparasyonan niya para nga ang mga nagaplano bala magngita sang obra makapreparar na sila. Labi na ang mga nawadaan nga OFWs. Okay. Isingit ko lang ang importante mani public advisory halin sa may syudad sang Cadiz. Kundi may nagpositibo dito sa Negros Oriental. Subong adlaw ang new cases nila to anom. Subong 17 natang kaso sa Negros Oriental. Sa anom Action Art, may isa diri nga ang travel history niya siyudad sang Cadiz. Uy. Ara siya subong sa quarantine facility sa Valle Hermoso. Locally stranded individual ini siya. Okay. No, sa public advisory nga naka-post Action Art sa Belize, Cadiz, Ogyon, Cadiz non nga FB official Facebook page. Ining persona ni nakakadto sa Barangay Daga. No, may pamilya siya sa Barangay Daga, siyudad sang Cadiz. So, ang ginihimo sang Cadiz City Interagency Task Force, may contact tracing na sila nga ginihimo.
Okay. contact tracing sa 11 ka mga tao dira sa may sulod sang Barangay Daga nga amo na ang isa sa mga nakasugulanon nga close contact sang Bali, sining anong Arap pariente inada sa kadis katuan niya? may pamilya sa Action Art. Ang report ka na baton ka, nagkadto siya sa Barangay Daga kay namanday sa balay. Panday? Oo. Pro-white siya gatiner. Pagkatapos pamanday, nagbalik siya dito sa Negros Oriental. Okay. No, amo lang ng information nga naka-post subong sa FB page kasi may dugang inabuas. Kay sige-sige pa rin papakusi sa Action Art po. Sa background sang saring persona nga ni. Ang Barangay Daga, ang lugar nga ginkatuan niya, din disinfect naman. Subong adlaw. Good. Kay budlay na iya mo. May kumakita mo na kundi dapit to. Nagwigit abi halimbawa ang virus nga ni. Oo, amo na ginaklaro Action Art sang Cadiz IATF nga ang nagpositibo ya hindi taga Sudad sang Cadiz. Okay. Pero nakakadto na siya sa may Barangay Daga Sudad sang Cadiz. Nagsubong ato sa Valle Hermoso, Negros Oriental. Okay. Amo ning report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung action Marlon Hinovoya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat gid aksyon Marlon Hinovia. Ti contact tracer. Okay man na siya kay at least may trabaho ka, no? Galing ti kinahanglanon mo siguro i-training ka na ano mga approach himuon mo kag ang safety especially kung ikaw mangin isa ka contact tracer. Can you imagine, iba na galikaw sa virus, ikaw ipangitaon mo kung sino posible nga close contact sa nagpositibo. No, amo na ang kabudlayan sa sinaing nga trabaho mo. Action firing line. Ti ambot ang Bacolod City kag ang mga ang IATF sa local di kon may amo man nga program kag ang exit planning team nano ang mga himuon nila since nga hindi ka mapunggan ang pagbiyahe sa mga flights di maabot na gid. In fact, amo nang report ni Axondale Salazar in a while gikan sa Bacolod City Government. Unahon ta lang si Axondale kay balikan ko lang na siya si Councilor karon. Katuan ta na si Axondale Salazar sa mga balita no sa Bacolod City Government. Ari may bag-o naman kuno nga regulasyon para sa mga LSI. Ambot ko nadala ni sa discussion nga kung halimbawa mag-open ang mga flights, ang mga commercial flights, ang barko. Pero kay kundi may appeal to si Gov mo. Kay Govya until June 15 anay nga dapat wayan ay biyahe sang mga barko kag fast craft. Pero galing ko nang sa Manila to karon nga IATF magambal nga tiyang guidelines sila makabiyahe na gid sila. Ti amo nang isa sa mga problema gid nga latubangon. Amo na balangin na sulit-sulit ko gid. Kay kung in kaso nga magpatumbaya kita, at the end of the day, kung may-ari gani, halimbawa, magpositibo na naman liwat sa aton amo na ang isagid sa mga balantayan. Take note kang Negros although may ara na sang COVID-19 testing center, expectedly this coming Friday, maumpisa ang operation, tigaling, amo na bala, Bacolod kang Negros i-cater niya, ambot sa kadamuon sini kung 300 per week alimbawa damo no ang magapauli sa aton ti kada semana paano mo na karon man no magkadto na sa naglain-lain ng banwa kag syudad hala niyo bantayin niyo gid hindi niya pamahog kundi inaya realidad nga mga dapat timuon tagid no nga mga opisyales nga hindi lang tanang pagsaligi sa probinsya pero dili ko anay sa mga balita blawon ni Axondale. Action Radio City Hall report. Ano ni bago nga guidelines ni nga ginapagwa na naman Axondale? Tonight, kaina sa regular session sang sangguniang panglungsod supposed to be magapasar kunta ni si City Councilor Israel Salanga ang chair no sang action team on returning OFW sa isa ka resolution nga nagapangabay sa National IATF nga kung mahimo i-schedule no ang biyahe
sa mga returning residents no humalin sa Metro Manila or iban nga man nga lugar pabalik diri sa may syudad sang Bacolod o galing ginbawi o kon ginrecall no ni Councilor Ising ang iyang nga resolution matapos nga ginpabalo sila action art no nakabatod sila sang information sakay na sang agati ang Civil Aviation Authority of the Philippines sa CONCAAP ang nagpatigayon sang meeting kag dito ginkasugtan nga by June 8 magabalik na ang commercial flight action art no Lunes na siya. Ay yes, action art no sa mga lugar no nga daw nagamat-amat na halog ang mga restrictions nga ginapatuman bagod sa COVID-19. So ako siya ang information nga daw nakibot man si Councilor Ising no with regards sa gina-expect niya kung mag-resume gid man ang commercial flights gina-expect diri is 3,000 ka mga passengers, airplane passengers ang gina-expect nga maghugpa dito sa may Bacolod Silay International Airport action. I stand corrected, hindi kaliwanan din kundi 1,000 per airline companies. Ay, airline na company. Ako siya ang expect yung action art 3,000 kumbaga. Sa isa ka semana muna siya ang initial figures no nga ginpalayaga ni Councilor Israel Salanga. Preparado na gid kun tani ang iya sining resolution. O mayroon na gid sang draft action art o galing ti ginbawi niya mangod daw kayo. Mo academic na o brown mo pa na tapos ipadala mo to ano pa pag-appeal mo to kay nagkonforme na gani nga buksan sa Hunyo 8. Do ka useless na useless bagod may agreement niya ang dito sa baba or ang ka-up action art. So no, sa konsehal ang initial niya tali nga kung plano nga kung mahimo ti i-schedule bala no ang flight no asa no siya 3 ka beses sa isa ka semana do mo na siya ang idea kung tani para at least maka-prepare man ang LGU sa Bacolod sa mga quarantine facility dira kag mapatuman ang mga health protocol para lang malaman siguro nga hindi niya maggalapta ang COVID-19. Ang pinaka bottom line sa sining resolution is mangin organisado ang flight bangod sunod siya based sa experience do wala niya nagapalarehas ang flight schedule kag may mga best man sunod siya nga wala gidya nagadayon na ang biyahe action art. So subong nga pero kung commercial flight na iya kung anong schedule nila mo ginakiti makasuhan kay imo niya karon sa pasahero nagkuha ticket tong madilatar ang trips nila. Action art no kay kun basihan bala naton ang mga gina-arrange nga sweeper flight may mga announcement nga amo ni nga pet sample ning oras magabot pero suno siya may mga instances nga wala nagakadayon rason ting iban no ang Team Pulao sa sining komitiba nagahulat gid sang lawig-lawig nga oras para makabantay dito sa may airport action art. Subong gabi pag-insyende naton si Councilor Ising may nagsapol no upod kay Mayor Bing Lunardia kag Vice Mayor Sid Familiaran para talakayon no ang ining bag-ong development action art pag-resume sang commercial flight sa June 8. Aling palayag ni City Councilor Israel Salanga. We were informed this morning June 8 ma-resume na gid ang tanan yung flights. Balik commercial flights sa Bisaya. So ang information came from CAAP, the Civil Aviation Authority of the Philippines, the management mismo sa airport. Supposedly, may resolution ka tayo nga ipapasarang galing? Supposed to be, ma-file kita resolution nga i-organize ang tsakto ang scheduling sa repatriation. Kaya do suntok sa buwan siya pala, ma-announce lang may maabot tapos hindi naman, ma-announce lang may schedule tapos hindi naman. So, ay giblaga pala Rios pala. Naga-exhausted na ang aton niya ang mga manpower, ang aton even ang budget naton kaluoy man waste of money ni siya kahit pakari ang aton niya mga sa airport ang aton niya mga DRMO aton niya mga buses tapos pag-abot dito canceled i-reschedule naman tapos reschedule na naman tapos mga tao tas seman di man sila kapahaway sang hulat tas mag-agaman so mapas kita supposed to be resolution nga i-organize ibutang ang proper schedule ang repatriation program but this morning during sa meeting sa CAAP gin-declare ni CAAP nga June 8 mo open na gid yung commercial flights. Commissioner,
Art na batiano ang tingog ni City Councilor Israel Salanga ang chair sang action team on returning OFW sang LGU sa Bacolod, no. So depende ni kung ano ang mga nakasugtan or next step nga paghimuon sang syudad since subong nga gabi based man sa information naton mayara sa mga pagsinapol nga ginapatigayon, no, si Mayor Bing, si Vice LC, si Councilor Ising kaliban pa nga mga natungdan, no, regarding man sa preparation sa pagbalik sang commercial flight sa mabot Hunyo 8 Action Art. Hindi mo na niya pwede mag-amon ang 1,000 a week sa regular nga mga flights. Hindi pa nakagraduate ang naunato ko. Halimbawa, abya, kung obligahon mo mandatory quarantine ni sila, hindi na niya ma-overwhelm na yung kwanta facilities. Kaguro mareklamo na yung mga nagsalakay sa aeroplano nga, ano parang inyo yaman, padiritsyon mo nagdilang pulit na sa balay nila. Correct, Action Art. So, muna sa karon ang ginapalibugan, no, ginapanumdum sa syudad kung ano ba lang mangin epektibong pamaagi para kita hindi kita mag-back to zero, Action Art, since sa kadamo na sang efforts nga ginobra ang LGU sa Bacolod. Kag all of a sudden, amo nino, ginato sa linibo ka mga Negranse or Bacolod noon ang expected, no, nga mag-abot diri sa syudad kag Negros Occidental since mayara iya sa mga stranded nga mga individual dito sa Manila nga ginahulat ang commercial flight kag wala ba na nagpakig-angot sa province or Bacolod City para sila ang immediately, no, ma-repatriate public diri sa Negros o kon syudad sang Bacolod. Ang regional IATF, no, mayara sang ginpapanaog nga bag-o nga guidelines, Action Art angot ini sa pagkuha sang travel authority para sa mga locally stranded individuals o kon LSIs nga ginatawag, no, amon sila mga persona nga for example ari diri sa Bacolod City, Bacolod noon pero kinahanglan na nga mag-report dito sa Cebu or Manila for work purposes, Action Art o kon mga taga Manila man, no, nga nagbakasyon sa Bacolod pero naabtan sang lockdown. So sila, no, kinahanglan nga magkuha sang travel authority sa otoridad para i-allow kag manginlihitimo ang ilang sining nga pagbiyahe humalin sa point of origin Bacolod City padulong sila sining desired destination, Action Art. Kung madumduman ginahatag, no, ni Mayor Bing kay SK Federation President Councilor Yesha Joy Villaflor ang pag-assist, no, pagpulig man sa mga locally stranded individuals. So pinaka-latest diri nga development, Action Art, may simplified kag masapos-sapos ining proseso ang ginpapanaog sang regional IATF para magkuha sang TA o kon travel authority. So sunod diri kay Councilor Villaflor, first step sa gihapon kinahanglan nga magkuha sang locally stranded individual registration form kung sa diin kang barangay, no, ang LSI form di makuha na sa barangay. For example, barangay Alihis kadto ka man sa barangay hall sang barangay Alihis, Action Art. Ang iya diri nga PLT sa first step pa lang dapat i-indicate gida ang complete nga address sang destinasyon, ang purok barangay kag city, municipality o kon province. Dapat kulo kompleto ang pag-fill out sang LSI registration form, Action Art. Ikadua, barangay certification. So amo siya ikaduwa nga requirements. Kag ikatatlo, ang medical certificate from City Health Office, Action Art, no. So subong tatlo na gid lamang ka requirements ang ginapangayo para makakuha sang TA. Kay previously kinahanglan pa sang endorsement from barangay kag endorsement halin sa LGU sa Bacolod nga nagapamatuod nga locally stranded individual ikaw. So sa bagong nga guidelines gin-disregard na wala na nadala, Action Art, kag tatlo na gid lamang ang requirements. Kung madumduman everyday, no, galaba ang pila dira sa may Corazon Ocsin Montalban Memorial Regional Hospital o kon sa City Health Office, Action Art. Sila ini nga mga persona mga LSI ni sila, nagakuha ini sila sang medical certificate. Ang iban, no, kung magkuha ka sang med-cert, kinahanglan na may x-ray, Action Art, nga result, no, nga clear dira abi or healthy ka or physically fit ka, nga pwede ka maka-travel. Amo ni siyang ginilantaw nga rason ni Councilor Villaflor kung nga laba ang pila sa sagwa sang City Health Office kay may mga LSI nga luyag mag-avail bala sang libre, Action Art, nga x-ray, no, nga hindi mo kinahanglan magpagwa dira sang kwarta para makakuha sang result. So nya diri nga ayo pwede man na makapa-x-ray sa pribado nga hospital o kon clinic o galing may mga minimal inang nga balayran. Kung may x-ray kaya nga result from private clinic or hospital, pwede kaya dito makapila sa
City Health Office sa linya na nga makuha ka na sang medical certificate action art kag ini na kinahanglan maglinya sa linya nga para magkuha or magpa-x-ray pa lang. So mo na siya ang advice niya kung mahimo ate magpa-x-ray sa private hospital o kon privado nga clinic. Sa tion nga makumpleto na ang LSI registration form, may barangay certification ka na, may medical certificate ka na from City Health Office. Ang next step diri is makadto ikaw sa barangay action art kung diin ka na stranded no kagang barangay. Amo ini sila ang maga-check sang mga documents kung kompleto na no ang imo sini nga mga papeles. Kay ni sila ang magahatag man sang list of LSIs sang ang barangay i-forward ini sa office no sang SK para ma-consolidate no kag for record keeping action art. Once nga okay na ang documents mo sa barangay, si barangay mahatag na advice sa imo nga ikaw mismo ang magadala sa imong mga dokumento sa police station action art kung diin kang area or sakop nga lugar bala. For example, barangay Alihis, barangay Mansilingan, dito ka sa police station number 7 sa Backup 7. Kung ikaw dira sa may barangay 12, barangay 16, so dito ka sa area sang police station number 1. Is barangay 18, barangay 2, kag barangay 6, dito ka sa area sang police station number 2. Ang police station amo ini sila ang mag-issue sang PA o kon travel authority action art. Ikaw gani personally ma-hand in sang imo sini nga document sa kapulisan kag hulat ka sang advice kung saan o ma-release ang imo sini nga TA nga ginatawag o kon travel authority. At yung action art nga may TA ka na ate for example wala ka pa ya nakapabook no sang biyahe mo bala no sa eroplano o kon barko man, pwede ka makapagigangos sa SK office kay pwede sila yang maka-organize sang biyahe dira no sleeper flight dira abi nga tingo bala ang tan nga local stranded individuals nga isa lang ang ila sining destination like from Bacolod to Cebu kung damo da Bacolod to Cebu nga biyahe to so pwede na ma-organize ang SK office. Pero kung may mga ticket ka na ya nagpa-rebook ikaw no ang mga ticket mo bala before bangod sa lockdown naapektuhan ang flight mo dira so pwede lang magmatomato ka dira action art no sang biyahe. Importante may travel authority ka kag legitimate naman ang imo sini nga pagbiyahe since kompleto ang ginauyatan mo nga dokumento arta. Umpisa last week more or less mga 900 na ka mga applications ang nabaton sang SK office. So ini sila hindi na kinahanglan magkadto sa SK no para masunod ining bago nga guidelines sa ginpapanaog sang regional IATF. Bangod ang SK subong adlaw sila ini personally naghatag sa Bacolod City Police Office ining tanan no ang 900 ka mga applications nga nagapangayo sang travel authority. Grabe na mo damo gali. Mudama action art, umpisa nga na balita, there is action. Ikaw gito nag-umpisa, tuod lang mo? Pati ka na. Hindi, tuod man. Sa ginumpisahan mo yung nga balita, amo itong gulpiyad, nakita mo bisan sa CHO, kibot nga damo-damo galin niya? Correct action art, no? Kaya mo na siyang hambal ni Councilor Villaflor nga damo gidya sang stranded nga mga individual no diri sa Bacolod City nga munablag na require na nga mag-report sila sa nga trabaho kinahanglan na nga magbalik sila sini nga hometown no. So ang purpose diri ka SK office ang syudad is to assist gidamang sa tanan nga mga requirements or documents sang LSI action art. Ano ang tingog ni SK Federation President sa Bacolod City Councilor Ayesha Joy Villaflor. Action Dale, may new guidelines naman kita nga nabaton issued last May 30 lang get 2020. Bali ano subong ang panibago? So ang bago naton nga pag-process is ang aton LSI same gyapon po ang requirement ng barangay. Ang LSI registration form naton, ang certification, ang medical certificate from the CHO, ang lang na ang tatlo nga requirement nga ipasa ta. No need na endorsement from the barangay, no need naman endorsement from the city. Okay. Tapos sila ipasa barangay, ang barangay i-check na nila ang documents ng LSI. Oo, kag maayo kami sa mga LSI nga tani ibutangan gid sang complete address of destination. Kaya ang iban wala lagi na butangan, so wala ginaba sa kanila PNP. Okay.
Tapos kung ma-check ng documents ng barangay, i-instruct ang LSI to proceed na sa PNP for issuance ng TA. Bali ang LSI mismo ang madalas ng ilang papel dito sa police station para magpasa sa ilang requirements. So, mga common question is sa diin nga police station. For example, sa barangay 6 Cubino or taga barangay 2, kote under kami yan sa station 2. Okay. So, kung diin under ang inyo barangay nga station, dira ka mo na mapasa sa inyo nga LSI registration form, certificate, medical certificate. Tonight na batyan, no, si Sangguniang Kabataan, Federation President sa Bacolod City, si Councilor Ayesha Joy Villaflor, no? Sa iba niya balita gikan sa Bacolod Alingti pa magkotse ni kung mag-resume ng kwan, di siya managyapon ang matabo na? Correct, Action Art. Same protocol man sa gihapon ang i-apply since ining mga policy from region ti ginapapadaog man na sa LGU, no, kagang LGU ti mo man ma-facilitate man sa ila sining mga documents, no, Action Art. So depende ni sa mga development especially sa pag-abot sang June 8 kun bala, no, after sina kinahanglan pa nila nga mag-comply, pero sa pag-inchende mayara sa mga LGU Action Art nga naga-require gid sang travel authority nga kinahanglan ma-present ini antes ikaw nga makabiyahe padulong sa isa pagid no, ka local government unit. Hindi, I mean na kundi aeroplano pag-abot din, ano ni, may tanin ko nagambal na National IETF pa ba, inyo na kay nang nagpululi da, nagsakay sa commercial flights, tapos anong proseso nila, ba inyo lang pwede na sila kapuli sa mga balay nila, safe na doon mo na bla? Ariyo ang next aton nga balita do kung may connection Action Art si mo sini nga palayag, no, kung madumduman si kung mag-resume ang sea travel kagang air travel Action Art, no, especially diri sa Region 6 kung halin ikaw sa Iloilo, mabiyahe ka pa kadto diri sa Bacolod City, ang plano ka syudad Action Art, ang recommendation ka Bacolod IATF, ipaidalom sila sa home quarantine nga ginatawag, no. Kung halin ka naman sa Cebu, Manila o Condamo balas ang COVID-19 cases, mabiyahe ka pabalik diri sa Bacolod City, ikaw ya kinahanglan mo gid nga mag-undergo sang 14-day mandatory quarantine sa public school Action Art. But sa lingon, kung halin ikaw sa lugar nga jutay cases, home quarantine ka, no, ay i-monitor ka sang Barangay Health Emergency Response Team o kung BHERTS Action Art. Kung halin ka naman sa Cebu, Manila o kung ibang dira nga lugar nga more COVID-19 cases, ikaw kinahanglan i-require ka gid, no, nga magpaidalom sa facility quarantine kagin preparar, no, sa LGU sa Bacolod. Pero suno kay Vice Alcid wala pa ini na aprobahan ang ilang recommendation sa Bacolod IATF kay Mayor Bing Lunadia. Pero amo na siya ang plano Action Art, no, kay kahapon nagsapol ya ang tanan nga punong barangay, no, sa Bacolod IATF kag DILG kay ila sinigin talakay kay gina-expect nila ti ginatos or 1,000 ka mga locally stranded individuals nga mga Bacolod nun sa iban nga lugar mag-aabot diri sa syudad sang Bacolod. Rason naging kasugtan dito sa meeting Action Art nga kada purok sa barangay butangan gid sang Barangay Health Emergency Response Team o kon BHERTS, no. For example, dira sa Barangay Alihis sa Purok Roadside 1 butangan dira sang BHERTS Action Art. Another purok sa Barangay Alihis Roadside 2 may naman sang isa pagid ka BHERTS. Tubtob nga maubos ang tanan nga kapurokan kay ang purpose ni i-intensify kag mas mangin aktibo ang pag-facilitate ang pag-monitor sang BHERTS naton sa mga locally stranded individual, especially gikan sa mga lugar nga nubo lang bala ang COVID-19 cases Action Art. Pero kung narin kaya sa mga lugar like Cebu, Manila, damo cases, te ang plano ka syudad is ipaidalom ka, no, sang quarantine sa isa ka public school o kung naging prepare sang syudad nga quarantine facility Action Art. Ay tuod, bisan mag-abot, halimbawa barko bing haling sa Manila kundi damo kaso to. Pag-abot ti karong kung tag 2,000 na iya karon kabilo.
Ako na siya action art ang recommendation sang syudad pero depende ini kung maprobahan ni Bacolod Mayor Bing Leonardia no kaya ang purpose ini nga unlike ba lang kung Iloilo ka magbiyahe ka diri Bacolod City Wala problema. wala problema ko pwede kaya ma-home quarantine kay not much to ang kaso dito sa Iloilo pero kung halin ka sa Manila kaghali bakadto ka diri Bacolod ang plano gid sang syudad is ipaidalam ka sa quarantine facility action art no kay amabla taas ang risgo nga base infected ka sa COVID-19 kag balik kayo si Muslim nga balay maglagaw ka dira or ang mga family members mo maapektuhan amo na siya ang isa sa mga ginalikawan no sang LGU sa Bacolod City ipakayag man ni Vice Mayor Sid Familiaran nga mayara sang agreement between LGU sang Iloilo kag LGU sang Bacolod City Action Art no regarding ini sa additional nga health protocol nga ipatuman sa pag-resume no sang sea travel nga ginatawaga pero wala pagid sang clear nga instruction kag kun ano ba lang pinaka-latest nga protocol nga i-implement between Iloilo and Bacolod City ang utinis sa mga naga-inabot no nga mga locally stranded individuals. So kay Vice City gina-expect nila may panibag ko nga executive order nga ipapanaog si Mayor Bing angot sa sining bag-o no nga health protocol nga involve ang sea kag air travel action art. Okay. Ano ang palayag ni Bacolod Vice Mayor Alcide Familiaran? Well, tigawlat kita siyang siyang agreement between siyang Mayor Peñas o Mayor Bing and taking punta niya, pinapabasbog na ito ng aton mga protocols. Right? Kasi kung natawon mo ang executive order sa National Interagency Task Force, GCQ pa lang pwede nakatravel Di kita LGCQ na. And ang mga restrictions din pang tuwa na. Oo, so kita yan nagbalay sa mga dugang ng mga measures na legal pagtanla ang kaso. So natuntang ang desisyon ni Mayor and ipagkuhan na. Ang kagapo nagtitipid sa mga barangay officials kapwa. Specific instruction niyo, Vice, sa mga BHERS, Vice? Well, ang aton dito ayo sa mga barangays naton taga-puro utangan naton BHERS and educate naton sila sa mga misconception bla about the virus. May aroon ka bla. Which is not true, no? So, silinta nga ang pag-lockdown din, hindi nagakalabay ang tao sa iyo tupang balay. Hindi ka nabalaknan, in fact, sila ganang dapulo siya sa buong isa balay. Correct na kabiyagan si Bacolod Vice. Si Vice Mayor Alcida Familiaran. Iya diri kay example action natin mga city officials bala no nga dapat sarili nga may COVID-19 positive cases kita diri sa Bacolod City. Kinahanglan nga maalarma na kita kay si atikon mag social distancing kaya kag even siya action art si Councilor Ising, si Councilor Navarro, may mga nakasalamuha na sila naka-encounter ng mga COVID-19 positive especially mga OFW. Kanamo na ni sila na nagkakadtog sila nagasulugat nimo. Pero siya, gina-implement lang social distancing 1 to 2 meters away no sa mga nagapuli nga mga OFW. Kaga mo na kung magabot sila balay maligo siya tanan niya nga gamit ipagwa sa balay hindi pasulod tubtob nga malabhan dirabe or ano man dira nga pagtinlo para masigurado lang action art nga hindi malikawan no ang base pa lang madura niya ang virus sila sini nga mga panimalay. Actually si Vital City wala na siya kay nagampang siya sini nga mga kapuhan bangod ba lang nga nila nga prone or vulnerable no mga kabataan kada mga katigulangan especially kung may mga upod sa pamilya no nga may mga pre-existing health conditions nga ginatawag. Gani ang question pag ide tanawon tani kung sa mga gusto magbalik yabla mga OFW nga mag-travel balik naman sila ulobrahan kung mag-resume ni siguro ang commercial flights pwede na sila ka-travel. Correct action na tamo na siya ang balantayan. Sino niyang kwanda? May committee nga gintukod
Actually, wala Why? ang committee in charge action art kay since bag-o pa man nga development ang June 8 nga commercial flight. Daw wala pa gid sa may assign no. Actually depende basi bala may mga agreement man nga ginhimo subong gabi nga meeting between Councilor Salanga, Vice LC, Mayor Bing and Ivan Padura. Depende sa mga development kaya actually ang syudad do ka active man sa information and dissemination campaign. So pag-usap sa social media angot sa ila sining kampanya sa pagpakikaway kontra COVID-19. Okay. Sa katapusan nga bala nagikan sa Bacolod City Hall, subo-subuin ni Action Art no ang bag-o nga COVID-19 case diri sa mga syudad sa Bacolod. Pero ang hindi diri mapatihan Action Art ining patient 15 naton ni sa repatriated OFW nagpositive na ni siya before didto sa Miami nga hospital Action Art. Okay. Ginadmit na to siya pagkalipas ang pila ka adlaw naka-recover siya sa COVID-19 but silingon nag-negative na gid siya sa RT-PCR test. Okay, dasig itong result sila, Amerikato yan mo. Dasig, April 4, nagbatsyag siya sang hilanat, April 9, sang na-diagnose siya, no, nga positive sa virus. Pagka April 23, ang pasyente nag-negative na sa RT-PCR test, kag makabig na gidyang recover siya sa COVID-19 Action Art. Si patient 15, nag-abot sa Manila sang May 1, no, Labor Day, gin-quarantine sa sulod sang 14 kadlaw, tubtob May 16 Action Art. Kagang pasyente nag-abot sa Bacolod sang May 20, kag gin-swab test sang May 26. Pagsubungad daw June 3, lawig-lawig man ang ginhulat niya, ang test na hibaluan nga liwat siya nga nag-positive sa virus Action Art. Grabe kalawig, no? Buhay na naka-recover pa yung virus lawas ya? We go May 20, no? Nagabot sa Bacolod after 6 days, swab May 26, kasi June 3, nag-positive sa virus. Although, sa base advisory, no, sang syudad from Dr. Grace Tan, asymptomatic Action Art ang patient number 15, kag wala sang pre-existing health conditions nga ginatawag, no, arab lang. Galing amo na bala ang Department of Health kani nagligad to ginapacheck gid ano ba lang asymptomatic makalaton gid kung hindi galing kay nagauwak bawi man sila sang ila palayag to do hindi ba hindi bla klaro nga mambal sila hindi asymptomatic makalaton na daway bla konkreto nga sabat kay nagasalangisag. Amo na nga nagakos pagid sang confusion sa publiko. Sino pa bi sa uli mapatin ayaman? Kung bala symptomatic makalaton no kon hindi no. So mo siya no si patient 15, 38 years old nga repatriated OFW actually ang nga trabaho nurse man siya Action Art sa isa ka barko kag mo ni nag-positive siya sa COVID-19 daw ikaduwa. Hindi ni siya subong Action Dale? Action Art sa isa ka hotel no ti ang plano diri ka syudad once nga mag-positive ka no kag kundi ka na quarantine sa ilohon kaya sa iban pag quarantine facility Action Art para at least bala malikawan. Separate ka sa iban. Actually, Action Art may mga information kita nga nabaton nga supposedly mag-graduate na ni ang batch sa mga OFWs nga nag-abot sila no kay kung madumdumati May 20 ma-start nila ang 14 days sa quarantine period buwan nga adlaw June 4 or subong gani June 3 mag-graduate na siya kay may May 31 kita no. So amo na Action Art nga arab lang excited kina nga mag-graduate ka pero today naibaluan nga positive siya gali sa COVID-19. So another 14 days sa Action Art observing niya sining health conditions kag another swab naman after 14 days no te ara man ang City Health Office naton ang mga BHERTS naga-monitor sa ila sining sitwasyon Action Art. So sa kabilugan ng Bacolod City, may 15 ka mga COVID-19 cases. Pito diri ang recovered na, may 3 napatay. Kagkaroon may 5 no kabang active cases ang syudad. Sa 5 ka active cases, 4 diri ang mga repatriated OFW. Kag may isa no si patient 14, amo to siyang babae nga former DepEd nurse, kag former frontliner nga positibo sa virus man, asymptomatic man, kag karon niya naka-home quarantine siya Action Art. Sinsamba sa ni Vice President Familiaran na healthy man siya kag wala man sang may ginabatyaga nga sintomas. Gani, tiyan mo na bala masiling ka-healthy tao, asymptomatic siya. Pero may ara ganing virus lawas siya. Galing makaya lang, doon mo na bala. Kung bagati, masarangan pa niya. Kung ikaw na karoon makapalapit sa iya nga, mag-ubo na siya o mag-istorya siya, magtabog tong virus. Kag may balatian kay imo nga madasig ka magluya, kundi tapos kagid.
Correct, Action Art. No? Inayan di tayo doktor, inayan layman sa nga pag-interpretar, Action Dale. Malaman nila kung may mga pre-existing conditions ka, vulnerable ka, Action Art, nga maka-angkon man sa COVID-19. Mga maka-pre-existing, nga lang, before yan, may ara ka na sa balatian, may mga hypertension, o ano man nila ang imo sining ginabat sa grason, liwat-liwat ka panawagan sa otoridad. Stay at home kag wear gid ang face mask, Action Art, kung mahimo kag kung wala man lang sa essential travel. Mas mayo nga magpabili na lang sa sulod sang panimalay. Stay at home imo nga pilap lang ning kuno hindi mo nang punggan tao malnagaw gidya. Amo man gani no ang mga dilaggo di nga mga mall sa Bacolod City ang parking lot nila pero may puno Action. So wala punaw, wala no ang paglagaw sang publiko. Kaya wala ano na? Wala punaw? Wala punaw. Kaya ang punaw ara sa bye-bye. Muna? Nga dito ka nagaling kita mo? So, Action Art, ito yung mga balita natin, may mga subo, may mga okay man. So, muna subo ang pinaka-latest nga development sa COVID-19 campaign sang LGU, sang syudad, sang Bacolod. Mga update, kabaltagikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action, Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat ginaksyon Dale Salazar, mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action firing line. Aksyonan mayo ko biunahon ta si Vice Elcid basi ko natapos na meeting nila. At least makiara kita advancer o kon development follow up sa sining report no kay sa tuod lang do ako ginakulbaan ko mo. Sino abi hindi makakulbaan mayo kon makita tani ang virus. Inaya ako ga padayon gid ga insist galain gani kulbaan gani ginikanan sa pagbukas ng klase nga bata nila ang bata nila makadto sa eskwelahan. I mean bisan face to face why face to face pero ga pangalagaan gani ang mga ginikanan. Action kontra gusto gani ang mga ginikanan sina much more nga tiyari damo ni magpalauli di sus. Inibalantayan gid no siguro ongoing pangila meeting why paguro matapos upod kay Mayor Bing amo ni ang Lunes ang balantayan ta no kung nagligad atong mga OFW returning OFW may taga province nga hindi ganito magupod sa facilities kay ambal nila ti amo ni why kami ti amo na galing kay Kabay Patani ang akon pangamuyo lang amo ni nga wala gid sa magpauli nga magasakay sa mag-commercial flights kag sini mga barko nga mag-positive mahupuira palayo lang tutuod na kay hinali nga may mag-positive nga ara na sa komunidad amo gina ang dako nga problema kita mo sa Cebu to way tumabalaan nga may positive nang inom-inom nag-enjoy sila to iya kundi amako mo do isak purok gito gin latnan niya action firing line nan ti amo ning mga pagpangalagag, pagkabalaka, ginabatsyag ta sinabi hindi adlukan sina. May ilang kay Jingle Pahilanga, gamonitor siya. From Granada, si Christian Roa, Rio Pau Kind. Grabe siya, Ilo man siya ra. Alma Lopez, good evening. Siling yang OFW need magbalik sa Gwa. Alma Lopez na magusto na magbalalik inaway pa guidelines paano na sila kung magbalik ang commercial flights na anong requirements naman nila. Action firing line. Good evening, watching your program here in Tangob, Rafael Caceres, Manny Loquias, Robert Gonzaga, Gagsilia Torres, Monitor Man, Helmond Garbanzos. Nya Mayor and Gov, kami na OFW na Subong sa Negros, Occidental, pabalik sa obra, sa Gwa, biyahin na kami, maluoy ka, wala kami virus, pila na kami kabulan, ari di quarantine. Sige, i-check na bibuhas tuod kung ano niya mga, paano ni sila makabalik, mag-abot ang commercial flights nila, anong mga requirements, i-require pa ni sila, kaya ari naman di mo. Di ba? Ano naman ang mga himuon ng mga requirements ni sila before sila maglupad, si Leo Lee, watching from Mandalagan, Bacolod, no? Para may ini sila, bisan kita mo, bisan sa mapungson ng kantuan nila, may mga cases, mga turgar ay malakat. Tiway trabaho sa Pilipinas, ang kamaturan di, kulang ang trabaho.
O, ti matiner ka din, hindi ka mapatay sa COVID, mapatay ka sa gutom. Kaya ang yawer man nga SAP distribution, ay klaro pa kung may second tranche o wala. Ang mga na-left out, ay pagani ito. Can you imagine ang gin-budget? Mga 300,000 nga household nga dapat sa tumatagan, yan nakabaton. O, tining kakita sina. Action Firing Line. Bisan subong nagbukas na mga negosyo matamat, nagadto kita sa MGCQ, hindi niya garantiya nga ang ekonomiya sa pungsod ta sa bilog nga pungsod Pilipinas that include sa probinsya Quezon, makabalik kita dayon gileon. Way ganang kwartang tao, magnegosyo ka sumong, ano man ibakal sa tao, abi? Diba? Ti iniya dako gini nga challenge, dako ini nga pagpanghangkat, nga portigid nga halit ni COVID-19 sa aton kabuhi kag palangabuyan. Sa aton tagsa ka pamilya. Damo nagsiparar pinakabulan, way makakita ay, siya may himata, ang maginikanan niya, hindi niya makita, bangod nga sa kadlok sang COVID-19. No? Ang mga usual nga ginahimo naton, kita yung kultura naton mga Pinoy, mainanggaon kita sa mga ginikanan ta mo. Diba? Kita mo, ang kabataan gani subong, may asawa, may bana daw, halos hindi pa pagpalinon sa ginikanan sa balay nila. O, kay bangod nga ang close family ties sa pamilya, grabe ya. Kita nga mga Pinoy mo ng karakter, pero bangod sa COVID-19, may pipila nga aral sa piyak na barangay, hindi siya dadali kakadto. Tahap siya nga kung bisitahan niyang iloy ang ginikanan niya, base kon, way ginapangayo, may mahikapan to siya kung may virus, matapikan ito, kundi budlay pa, hindi kakita siya naman. Amo na ang pila ka mabalantayan ta, si Vice hindi gid pwede, no? Kay guro sige pa meeting nila with the mayor, amo ni ma-update, buwas nga aton gid tutukan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 8:56. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Action Firing Line. May gabi lang dira kay Bambi Sirano Defensor, pariente ni Aksyon ano? Kilala mo? Si Bambi Sirano Defensor. Josephine Murillo Sibil, may gabi man.
Jocelyn Libuon Dispuho. May gabi man dira sa imo kay Gisrel Tabafa Escabarte. Noy, kumusta ka na? Araman si Brenda Lee Aragon. May gabi ko na. Tataya monitor. Sige. Paano tani kabalik sa obrata? Kay makabalik ka sa Manila, kadamo sila sa mga papilis ginapangayo. Gasto naman ni, damo na kami utang, kaya wala kami income, naghatag man sila tuod. Sang ayuda, bawion man gyapon nila, kaya ti mabalik ka sa Manila, need mo gid magsunod, magkuha certificate, para kasakay ka sa aeroplano. Kadamo, rikubikos, kagasto. Ay nano ni man. O, kita mo lang na. Action Firing Line. Si Brenda Lee Aragon, Liberty, Binitin Obaldo, Silingi Action Art Watching Live, kami dia, East Homes 4, East Home 4, Mansilingan. Merly Dolido Magallanes, Bengabi man, ara siya sa Hong Kong. Alex Alfabito, si Tito Jojo Anlap dira. Regards ng tatit sa inyo da, Bengabi, halong giga mo. John Peter Joe, paano kung flight from abroad, transit Manila, then Bacolod? Na, isa pa na, kung alin ka sa abroad, pag abot mo sa Manila, kag may ara ikaw sang connecting flights, magdirekta ka di halimbawa, nano naman, i-hold pa na ito. Galing kayong National IATF, doon ay pa na isang guidelines yun. Sus! Action Firing Line. Paring Torco Jongko dira sa Isabela, may gabi, Chaisar, Itabag Ikipado, may gabi Shirley Mandate. Good evening, Action Art. Kung magpuli kami abihalin sa Manila, kami diretso kami sa balay sang Kamilya kag Marinta kalang abi after 14 days. Amo ang pagpuli sa imo balay, okay lang na. Tugutan na gani. Ang guwas ni gani nga pwede ka nakriktato dito ka lang quarantine sa balay mo. O, ti mag 3,000. Butang tapat 3,000 ang 2,000 sina mapuli sa out of town. Ina sa aeroplano lang na istoryanta, ang Bacolod, may 1,000 kada simana. O, adin mo pamutang na. Ay, galibog ang ulo ko do. Ako yung ginanervyos, Action Firing Line. Galing why at that time, dari sa ato na pagpangalaga ng mga development sa meeting, siningagap ni Mayor Bing, Vice Mayor Elcid, and the rest of the IATF, pabasan tani, si Yusek, sang DSWD, Los Ilaga, actually nakakakuha na kami, nakakontak kami kay Ina, galing kay may meeting man sila may conference. So, puli tomorrow, party update sa SAP, bantayan sa action hotline, kay i-discuss na dugang boss. Action Firing Line. May gabi man kay paring Peter Cedric Auhiro, sa kay Ken Nonato, Roy Viajador. Salamat gid sa inyo may gid nga pagmonitor. Action Firing Line. Why natagaling time, dari sa ato na pagpangalagad, thank you for joining the show. Karon iya nga gabi, upod naton, Action Henry Ispulgar sa technical side, backup man si Action and Defensor, kag Action JM Bikin. May gabi man kay classmate Garner Evangelista. Action Art tay hupon, salamat gid. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon